Ang tinalikdan nga Abril 22, partikulares sang Abril 12, amo ang adlaw nga hindi malipatan sa mga kapuso ta nga nagkuha sang bar exam sang Pebrero 14 kag 6 sining tuig 2022. Sa ining adlaw opisyal nga nagwa ang results sang isa ka makabig pinakamabudlay nga exam. Imagine bala ang feeling nga lakip ang pangalan mo sa 8,241 passers halin sa 11,402 ka mga nagkuha sa exam. Lain-lain ang istorya sa mga kapuso ta mayara magkahagugma. Kasubong na lang sang aton Ilonggo kag Ilongga nga mga bisita subong nga aga, dungan nila nga gintunan game preparahan ang exam. And syempre sa grasya sa mahal nga makaako, dungan Manila ini nga napasaran. Excited ka na bala nga makilala sila? Mga kapuso, I'm sure kiligid ang dalas ng atong duha ka mga bisita. Actually, hindi lang kilig ha, kundi lessons nga dapat ma-realize sa couples out there who have dreams. Sana all na gidya, i-welcome ta na ang newlywed nga abogado kag abogada, Atty. Rizelle Areño Jungco and Atty. Rudiver Jungco Jr. Mayong aga sa inyo, we're excited nga makaupod ka munamon sa bunga aga. Welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Ngayong aga, sa mga kapuso, salamat sa pag-invite sa gusto mga. Hello sa mga nagalantaw sa GMA Regional TV Early Edition. Mayong aga sa tanan. Almost a month ago, after you've learned that both of you passed the bar exams, kamusta? Naturally, emotional kami. Ako mismo, emotional ako when I learned that I passed the bar. No? Siguro madumduman ko yan tanan nga hardships nakon and ang family ko para lang makatuon, makapadayon sa pagtuon. As a subong, it still feels surreal na nakapasar kami sa bar. Happy and very delighted. Ang unahon ta gid syempre ang love story nyo, ma-throwback ta diin gid kamo nang kilalahay. Naging classmate tanay kami na sa isa sa law school. Well, before we enrolled sa CPU Law, first year, second year na. But amo na nang nagkilalahay na kami dira, na-develop ang kami siguro sa College of Law. Naging close kami ni Rizelle. Upod kami study, kami attend sa klase, nag-develop ang akong feelings. I don't know sa iya. We became friends kay tungod nga same mga group of friends. And eventually, nagka-develop pa, naging lovers. Ako na. Let's talk about the struggles. This is something unay gidiya sa kada relasyon. What are these? Kag paano nyo na-handle? Siguro, mga misunderstanding naman sa una. Even sa mga small things, nag-argue kami. Kitungod nga, bago pa lang kami sa una, no? Kaglaylain, gina nga mga personality. Pero eventually, nabalaan naman kung paano pala ikislahon ng kada isa. Kag kung mag-argue kami, sit down kami kung ginastoryahan namin. Kaya tungod nga, kung mag-away kami sa una, syempre kuha kami law, study kami, kung mag-away kami conflict yun siya, kaapektuhan, naman yung pagtukon. That's why nga, gina-learn ginamon na every time na mag-away kami, dapat masettle, ginamon na yun, mastoryahan. Sang sano lang kamo ginkasal, what motivated you two nga mag-settle na kag matukod na sang family? Real, sang April 27, 2022 kami nakasal. More or less mga 3 months after sang amon nga mga bar exams. Ang preparation is short term na. Kay tungod nga gusto na mo tayong unahan ang pagbuwa sa results sa bar exams. Namon, if ever di man magkuha ang results ng exams, kag kung hindi kami kapasar, okay lang. Itugod nga married na kami, kag natapos na ang wedding. So, nag-decide kami nga April 27 ang among wedding. Unexpectedly, nagwa man ang advisory nga magwa ang results second week sang April. So, nauna ang results ng bar sa amon nga wedding. So, wala kami may maubra kay tungod nga nakaset ng date naman sa wedding. And Mayo lang kay nakapasar kami sa bar exams. Happy kami kay tungod nakapasar kami sa bar exams. Tapos, ang sa wedding naman eventually. What's the greatest lesson nga na-learn nyo sa relationship nyo for years nga gusto nyo i-share sa mga kapuso nga couples?
we've been together since 2013. So, isip mo na 9 years na. Sa mga normal relationship, well, we had fights man. Siyempre, normal lang na. But considering nga law students kami, nag-aubra pa kami, we don't have time, gid, nga mag-dwell sa mga problema, nag-awayan, gid pala. You have to be mature lang. And you know how to adjust. Kasi at the end of the day, kung mag-aaway ka mo, wala ka pa nakwaon mo. So sa akon, the greatest lesson is you just learn how to adjust sa mga things, even sa paano ka mag-dwell sa iyong partner, kung paano mo i-address ang mga problems between you. In case of conflict, dapat mag-sit down, mag-istoryahan para hindi na maglawig and para hindi na mag-conflict pa gid. And also, dapat give and take gid. Hindi lang puro give, hindi lang puro take. Salamat, Attorney Rudiver and Attorney Rizelle, for letting us know your story. Congratulations again. Salamat, Daryl. Salamat sa mga kapuso. Daryl, salamat. Salamat sa tanan nga nagalantaw. Thank you, Ged. Thank you sa tanan. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.